sa hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Tawag lang ako sa ngalan Mario. Nagkapaniigon sa 21 anyos, kag isa ka estudyante. Sugod sa primero, nakaibalo ako nga ordinaryo na ako nga tao. Hindi ako gwapo gid, kag hindi man ako malaway. Apang naisipan ko nga magpangaluyag sa matahong nga babae, sa amon eskwelahan. Si Nelly ang iyangalan. Matahom si Nelly, kag ang lain pa, kay may gwapo man nga nagapangaluyag sa iya. Kag sang tion nga ato, nagpangaluyag man ako sa iya. Sa pagsugod ko gid, ano? Pangaluyagan mo si Nile? o mig, nga ho, bawal ho. Pero si Nile, gid? Ang atong classmate nga si Nile? May iban pa nga Nelly diri ho. Pero Mig, siyang pinakapatahong nga babae diri. Nagkaibalo ko, mig. Ang dumdum kuya kung crush ka lang sa iya. Mga luyag bala ako kung wala ko sang crush sa iya. Pero Mig, may nagapangaluyag na sa iya. Gwapo nga lalaki, kag manamo sang kwarta. Anay ka bala, mig? Nano man? Nagapang suya ka bala sa akon? Ay, hindi man sa amo sinamig, ha? Concern ng kuya si Imo, ya? Nagdumdum ka balang hindi kami bagay nga duha, ho? Hindi mo ko malaway, gida. Pero hindi ka man gwapo. Pero hindi ko yung malaway, mig. Cute gani ako. Ang budlay daya, Meg. Kitama siya kagwapa. Amak mong amok daw artista. Anay ka bala, anay ka bala? Nano man? Amigo ko bala ikaw? Nga amo kasi na akong maghambal, ho? Concern ng gani ko sa imo, Meg. Basi, gusto mo ako, ha? Hindi ko yan sa bading, mig. Ha? Concern lang sa imo, bading na dayon? Do hindi kay mo yung malahugan. Kung mag-amo ka na, mig, mangita ko sang laing nga boarding house, ha? Ara ka naman. Do hindi ka na himo yung malahugan. Hindi, mig, ha? Bisan mag-ano ka pa isang pugong sakon, hindi mo ko yung mapunggan sa pagpangaluyag kay Nelly, ha? Tama kadalam sa luyag ko sa iya, eh. Ginako ko. Hindi man ako yung tama kagwapo, ha? Pero hindi mo ko malaway. Pero hindi mo lang sa pagpagwapo kung maluyagan kaya sa isa babae, ha? Ha? Pa-style na yamig. Bisan gwapo ka pa kung wala kaya diskarte, ha? Hindi ka man nagyapon pagsapakon sa chicks, ya? Pero Meg, may nagapangaluyag na gani sa iya. May managani kung may kompetisyon, ha? Kaya isa pa, Mig. Hindi man na iya makatiringala kung madamo sa mga luyag sa iya, kahit matahom siya mo. Meg, ano ka balangan? Kagwapo sang karibal mo. Budlay na yung awayon. Ano ka balamik man? Sa baylo nga buligan mo ako nga malip up ang spirit ko. Ikaw pa yung nagaguba sini. Meg, mamati bala. Hindi lang kuya maluyag na masakitan ka. Kagano nang ginambal mo sa ako, no? Hindi na masakit? May pangagin bakol mo na lang ko. Hindi kayo ginapabatsyag mo pa ko sang kasakit sa ginapangambal mo ngayon, ha? Ati bahala ka da. Patigas ang ulo mo. Ati sige, magpadayon ka. Apang kung mabasted ka, hindi ka maghilibion kag magpaluoy-luoy sa ako na. Hindi mo kuya pagbasulon nga wala ta kagin pandaman, ha? Abi mo, Meg, natilawan ko na. Nagpangaluyag ako sa matahom nga babae. Te, nabasted ko. Ay, ang dumdum ko kung sino na gid sila. Grabe sila kung magpakanubo sa imo. Hindi ka lang bagay sila, hindi. Hindi lang kuya maluyag nga ang nagyan ko, Meg. Magyan mo man. Kabalo ka naman nga, friend ta ka. Wow! That's man ko si Mumig ba? Para mo lang tanday, Mig. Kung anong natabo sa imo, hindi niya matabo sa akon niya. Lain kuya kung magdiskarte.
nakahibalo ko, Meg, nga bag-o ka lang nagpangaluyag. Bisan ano pa ka namin sang imo diskarte, kung tama kataas ang panulok sang babae sa iya ko galingon, kag mapansal sa iya kisipan, nga hindi ikaw ang lalaki nga nagakadapat sa iya, di amo na, nga madulang diskarte nga ginasiling mo. Meg, kung matabo gani nga sabton ako ni Nili, basi ikaw yung mapatay sa kalain sa buot. Meg, wala na kuya sang mautangan kung mabasted kag magilibion ka na lang. Basi kung maguntat ka sa pagtuon mo kag magpauli na lang sa inyong probinsya. Bilid ko sa imo, Mega. Adlaw-adlaw nagapagwapo ka. Bagong gunting, planchado perming panapton. Kag nagapamilit agud nga mag-active sa klase para blang nga mapansin. Pagkatapos, mga luyag ka kay Nili. Hi. Hi, Mario. Abi mo, Nel? Labi ka nga nagataho mo? Mario, Hmm? can we talk? Aba, pwede kid. All the time. Dali dito sa may pasilyo, ho. Dito kita mahambalanay nga duha. Anong hambalan na ito, Nelly, ha? Nagahandom ka ba lang nga mga luyag sa akon? Oh, hindi. Ginatulok ako halin sa tilas na sa ulo, ho. Pagkatapos nangyamid. Wala ka pala naalangan? Oh. Ano na lang ay hambal sa mga tao kung ikaw ang mangin BF ko? Ha? Pasensya na, ha? Pero hindi ka ikaw type, eh. Magpangita ka na lang sang iban. Inang bagay sa imo. Okay? Kita mo? Hindi ka na makasabat. Bangod nga matuod ang akon ginhambal. Siguro maathag na ina, no? Ato na siya. Kagulan na ako sa mahambal pa. Wala ko sang ihambal bisan ano. Kapag masakit. Nakabatsyag ako sang tumang niya kasakit. Katikalon sa iya. Wala na bala ko sa matarong nga mga luyag sa matahom nga babae. Sobra naman siya. Sobra gikataas ang pagkilala niya sang iya kaugalingon. Halos ang tanang ginahimo ko para mapansin na ako ni Nelly. Isa sinakaadlaw, nakita ay kami, kaginhagad niya ako nga maghambalanay. Kag didto, ginpakanubo niya nga akong pagkatao. Halos tinakluban ako sang langit sa ginpanghambal niya sa akon. Kag daw nahuya ako sa akon kaugalingon. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, Meg, anong natabusin mo? Nagapalamula ka. Nabasted ka eh. Hindi ko pagambala. Para nagapamangkot lang ko. Basta hindi ko pagambala! Kag hindi ko gusto nga hambalon sa bisan sino.
nagpauli si Mig Mario ba? Ano yan ang natabo siya? Kasi nagpahubog siya kay nabasted siya? Siling ko gid eh. Merese. Meg, may paagi pa kuno nga mabato ni Niling pagigugma mo. Ano na? Kung malangoy mo kuno ang Iloilo pakatos Bacolod, patuno niya kuno pagigugma mo. Ano? Oo. Amo nang nabatian ko nga ginambal niya. Nagapangsuya ka naman, Mig, no? Nagkaibalo ka nagiging nabasted na ako. Pero abi mo, Mig, gustong ginhimo mo nga pagpugong sa akon. Hindi pagpadayon ng plano ko nga magpangalaga Nelly. Hindi na lang natin pagkabalan si Nelly. Kagulan ako sang buko pa nga istoryahan ang palupad niya nga istorya. I don't care. Ted, Meg, may isugid ka sa imo. Ano na, Meg? I think I'm in love again. Ha? Ara ka naman. Kay sino? Kay Susie, Meg. Yak! Okay ka lang, Meg. Wala ka bala makakita nga sobra pa nakatahom kay Nile. Oo, Meg. Apang anon ko? Anon ko, abi, kay naluyag ako sa babae nga daw sa artistang amok. Ang silingon mo, tig-a ka gidya ulo. Kabalo ka, Meg, madamo sang sutor si Susi. Madamo ka sang karibal siya. Ano ganing mahimo ko, Meg? Sa iya ko na in love, eh. Basi bala mabasted ka naman. Kag mabuang ka sa kalayan sang buo tao. Kagdason, basi gusto mong pangapatyon ang sutor ni Nile. Ano? Ay, nano ako buang? Kag pwede ba lamig? Hindi na lang pag-ipanumdum sa ako na natabo nga to. Lain sad to. Kag lain man subong, Meg. Meg, ang budlay sa imo kay mga luyag kinagidman sa mga artistahon pangamok. Ang ambal ko sa imo, hindi na lang napagpadayon na. Hindi, Miga. Padayuno ko niya. Kag hindi ka mo-decide dyan para sa akon. Nga hindi ka magmangin realistic. Nagapangita ka lang sa kalain sa buot. Abi magpangita ka na bilang sang cute kag ordinaryo nga babae pareho sa aton. Gusto mo lang tuon kong kaugalingon ko? Nga sa iba na ko mga luyag. Sampan si Susie ang gusto ko. Diba si Bla kung nabasted ka naman? Abi mo may mabudlay pasabton ang mga artista. Tungod tama kataas ang hila standard. Nagapangita man ng islas ang bagay sa ila. Oo, ano? Pero anong kumig? Amo siguro ako siniko may in love, eh. Pero tilawan ko lang yung wata. Mabasted na kung basted. Basta tilawan ko lang, Mig. Ang manhalon na mo nga nagpasimpalad ako nga maghigog maliwat. Tigaan na gidya sang ulo mo. Bahala kas kubuhi mo. Magpangita ka lang sa istoryahon mo. Naistorbo mo lang ko. Susie, hindi paglaumi nga ginaabusaran kong kabuot mo sa ako na. Pero matuod, sa una ko palang may pagkakita sa imo. Mahal ko na ikaw. Bah, naghahipos na siya pag nagaduko. O Diyos ko, basi ko mahakig siya. Diyos ko,
Isa naman bala ini nga kapaslawan para sa akon. Wala ka lang makatalupangod, Mario. Apang type ko man ikaw. Ara na sa imong tanan nga ginapangita ko sa isa ka lalaki. Matuod? Oo. Kabuot sa imo eh. Pareho ba lang daw sa hindi ka makasarang magpatay sang manok. Amoy ng weakness ko sa isa ka lalaki. Yes! Susi, hindi ka maghinulsol. Buhaton ko ang tanan. Agod nga hindi ka maghinulsol nga min boyfriend mo ako. Buhaton ko ang tanan, Susi. I wake up in the night and I can't open my eyes. Can't find my way in a dark and lonely road. I try to walk but my legs are hurting deep inside. Each step I take, I fall down like a heavy load. The flowers blooming, they simply wilt and die. Without the water that you gave them to live. You've been the sun and the rain through my life. The echo that I hear, the glory that you give. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. Heal me with your open palms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. The flowers blooming, they simply wilt and die. Without the water that you gave them to live. You've been the sun and the flame through my life. The echo that I hear, the glory that you give. Heal me when the pain is deepening, I can't break away. Heal me with your open palms and embrace me night and day. Heal me when I'm broken and I can't move. I wanna be there beside you. Hindi gali ang tanan nga matahom nga babae, matinas ta ason. Humble kayo si Susi, kag mabuot pa. Maayo lang wala ko madulay sa kaisog sang buot. Sa pagigugma gali, wither lang. Kung kaisa, pierdi ka. Kung kaisa, daog ka man. Hasta diri na lang nga akong pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Mario. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!